Kabangkalan City. Abyan mayong aga dira sa imo kag welcome sining aton palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Aton ginpatuloy ini nga broadcast sa mga kauturan kag mga suki nga mga manugpalamati dira sa Hinubaan, Negros Occidental, Kaliling Kawayan, Gilungan Kawayan, Daan Banwa, Kabangkalan City, Tapi, Kabangkalan City, Mulubulo Kawayan, dira man sa Bantayan B, Kabangkalan City, kag sa Kamingawan, Kabangkalan City. Salamat sa inyo nga pag-replay sini mga utod sa Ginoo, mga alagad sa Ginoo. Agod nga makapadayon kita sa pagpalapnag kag sa pagpanggas sang hamili nga binhi sang maayong balita sa mga tagipuson sang mga makabati. Sa sini nga aga aton tun-an sa gihapon inang pagpadayon sang brotherly love dira sa Hebrehanon Kapitulo 13. Siling sa versikulo 1 sa Ilonggo nga version, padayunan ninyo ang gugma sa paghiliutod. Ang gugma sa paghiliutod, mapadayon ini pinaagi sa pagbaton, bisan pa sa pagsapupo sa mga tao nga mga dumuluong. Sa mga tao nga nanagaantos, kag bisan pa sining mga tao nga ara sa bilangguan. Kag karon sa bersikulo 4 sa relasyon sa mga mag-asawa. Akon basahon ang 4, paghuptan sing dungganon sang tanan ang pag-asawahay, kag ang higdaanan sang pagkasal di pagdagtaan. Kay hukman sang Dios ang mga makilawason kag mga makilahion. Kabayang Ginoo magadugang sang pagpakamayo sa sining pulong nga aton ginbasa. Magapangamuyo anay kita. Dios nga balahan, amay namon salamat nga kami makapadayon sa pagtuon sa sining kapitulo nga nagahambal na nungod sang gugma kag respeto dira sa panimalay sang Dios. Pakamayoa nga makapadayon ang mga nagapamati nga may makuha, maani sila nga mga prinsipyo kung kamaturan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Sa sini nga bahin sang balan kasulatan Hebrews 13:4, ari diri abyan ang aton pagabuhaton sa pag-preserve kag sa pag-maintain o kung sa pag-sustain sang maayo nga pag-asawahay. Now kung ikaw single, kabay pa kuntani nga imo mabatian ini nga minsay, nga hindi ikaw maghatag sang imo lawas sa imo hinigugma sa wala pa kamo makasal. Kay importante ina sa inyo relationship. Kung kamo naghatagay na sang inyo lawas sa wala pa kamo magpakasal, amoy na ang gamot kag ang kabangdanan sa mga pagpangimon kag hindi pagsalig sa imo asawa o kon sa imo bana. Ang amo nga eksperyensya abyan kinahanglan i-preserve lang ina sa imo pangasawon o kon sa imo pamanahon. Kay madamo sa mga instances nga ang lalaki sa tapos nga matilawanan niya ang babay, naganubo ang iya pagtanaw sa sina nga babay tungod kay hapos lang gali siya nga mainto sining lalaki. Kay and vice versa, masiling siya nga ining akon nga nobyo kon pamanahon hindi masaligan, hindi siya mag-treat sa iya hinigugma nga may kabalaka, may pagpugong. Kag kun amoy na ginhimo niya sa akon, dako ang kahigayunan nga himon naman niya ina sa iban nga mga babae nga masilinaton wala man gani niya gin pangasawa. Ang brotherly love i-demonstrate ini sa mga strangers, sa mga balaan, sa mga saints, kag i-demonstrate man ini
sa spouse, sa asawa o kon sa bana. True love is committed to honoring the sanctity of the marriage vows before God and men. So kung ang isa ka tao, babae, kag lalaki, nakasal na, kinahanglan magadumala sa iya panghuna-una ang pagtuman gid sang iya ginsaad sa iya pangasawon kag sa iya pamanhon sa panahon sang kasal, hindi lamang sa tubang sang mga tao kundi sa tubangan gid sang Dios. Kinahanglan amo ini ang maga-occupy sang iya tagipusoon sa iya nga kabuhi, nga siya mangin matutom, mangin faithful, mangin devoted sa iya kaugalingon nga asawa o kon sa iya kaugalingon nga bana. Ining pagpasidungog sa asawa o kon sa bana, amo man ang pagpasidungog sa kaminyoon o kon sa kasal. O nagasiling dire, kag ang higdaan sang pagkasal di pagdagtaan kay hukman sang Dios ang mga makilawason kag mga makilahion. Okay na dayon ang inyo kasal pero naghimo na kamo sang buluhaton sang mag-asawa sa mga tao nga nakasal na. Kag nakasal gid man kamo, ang inyo nga kaminyoon may ara ina consequence atong inyo ginhimo sa wala pa kamo makasal. Anong consequences? Una, ang hindi pagsaligid sa imo na pamana o kon sa imo na pangasawa. Hindi ka nakasalig sa iya 100%. Ikadua, ang eksperyensya dira sa higdaanan madagtaan sang eksperyensya nga inyo na inagyan sa wala pa kamo makasal. Kag nagahatag ini sang pagtublag sa inyo konsyensya, kaisipan, panguna-una, kag bisan pa balatyagon. Maisip nga amo ina ang consequence sang ginhimo nga hindi angay kay wala pa man makasal. Pero amo ni abyan ang paglaom naton, ang kalipay naton. Nga bisan ano ang nahimo ninyo sa wala pa kamo makasal, sa gihapon mapasaylo sang Dios. Pero dugangan akon, wala nagsaad ang Dios nga inya kaluwason sa konsekwensya sang sala. God has promised us to forgive us our sins, but He did not promise us to free us from the consequences of our sins before marriage and even after marriage. Kag salamat sa Ginoo nga ining mga consequences hindi ni magadala sa aton didto sa kalaglagan sang infierno. Ang Dios may tuman kadako nga kaluoy kag grasya o kunbugay sa aton nga mga kabuhi. Busa aton ini itudlo sa aton nga mga kabataan, aton ini ipaalinton dira sa aton mga kaiglesianan. Kag kun ang aton iglesia may mga miyembro, mga pamatanon, dalaga, konsultero, nga naghimo sini kag aton ini nahibaluan, kinahanglan mag-exercise kita sang church discipline. Aton sa gihapon i-raise up, i-uplift ang moral standard sa aton mga kaiglesianan. Kay ano na lang ang matabo kung we have lower moral standards and we don't have the authority or the moral ascendancy to preach righteousness, holiness, and morality sa aton nga mga kaiglesianan. So ang brotherly love abyan, isa ini ka klase sang Dios nun nga gugma nga makapugong, hinder sa aton paghimo sang sala, no, sa aton
nga mga kabuhi. Amoy na nga siling sa Galacia Kapitulo 5 diri sa bersikulo 22 kag 23. Amoy ning katapusan nga duha ka bersikulo ang akon nga pagbasahon karon. But the fruit of the Spirit, no, is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, kindness, meekness, faith, temperance. Against such there is no law. Now, diri sa Ilonggo nagasiling, apang ang bunga sang Espiritu amo ang gugma, kalipay, pagidait, pagbatas, pagkalulo, pagkaayo, pagkatutom, pagkamapainubuson, pagpugong sa kaugalingon. Batok sa amo, walay kasuguan. Salamat nga may balaan kita nga Espiritu nga magahatag sa aton sang kusog, gahom, kag bulig, agod nga magkabuhi kita nga matarong butanan, kag Diyos nun sa sini nga kalibutan. Magapangamuyo kita, Diyos nga balaan. Salamat nga ang Espiritu nimo ari nagaistar sa amon nga mga kabuhi, kag makahatag siya sa amon sang kusog, kagahom, agud nga magkabuhi kami nga butanan sa sini nga kalibutan. Ilikaw kami sa paghahulog sa pagpakasala, ilabi na gid sa amon kaugalingon nga asawa o kunbana. Kag nga magapadayon kami nga nagapasiga sa amon suga, kag subo nga asin sa sini nga kalibutan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, amen. Madamogin ka salamat abyan sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa. Brother Ruel Bisana, maayong agagid sa imo Pastor E. Akar, kag sa mga nagapamati, sang pulong, sang Ginoo. Kay Eileen Milyares Isheda, dira sa Japan, kag sa iban man nga hindi pa na akong mabasa diri. Salamat sa inyong comment kag sa inyong pagtanaw karon. May God bless us all. Thank you. No greater love. RH 100.5 FM, Radyo Himbalan.